Lubos kang ginapanginwala matapos nadakpan sa kasang drug bypass operation ang construction worker ngayon sa barangay Halando ni Estate Lapos, Iloilo City kahapon sa Hunyo 18. Ang subject mo si Adjen Pabon, 27 anyos, kag residente sa nasambit ka lugar. Suno kay Police Lieutenant Nick Gallego, ang team leader sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU. Ngrabaklan si Pabon sang isa ka plastic sang suspected Cebu gamit ng 70 mil pesos ka bypass money. Sang ginrikisa na si Pabon, na-recover sa iya kahitaan 3 sa pagkit ka mga plastic sa ginapatian Cebu, bypass money, cellphone kag kwarta. Samtang nagabalo namang 204 mil pesos ang droga kay nagabugat sa 30 grams. First week of June, may kasulad ng information sa aton nga inisyang engage sa pagligya sa illegal nga droga. Dili man mismo sa iya mismo barangay kag sa mga kaiping nga barangay diri sa distrito sang Lapos. Kagina din kasana to ng operation kag na surtihan kag na tinguhaan man sang aton sini nga confidential informant kag aton nga pusher buyer na makasulod kag makatigayon transaksyon sa iyas pagbakal. Dugang pa, nabatan sa opisina sang CDEU ang reklamo bata kay Pabon sa unang semana sang Hunyo 2024. Payag pa ni Lieutenant Gallego mga ka-K5 nga ang ilang trabaho hindi pa personal sa mga subject nga ilang ginakadakpan, kundi ang ilang obra mga ka-K5 ang nag-action lang sa reklamo sa mga pamunuyo. Balita nagikan sa distrito sang Lapos. Ako si K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.